Ang halo-halo isa ka malamig kag matamis nga pagkaon nga Pilipino. May ara ini nga crushed ice, matamis nga prutas, gulaman, beans kag isa ka scoop nga ice cream sa ibabaw. Ginamix ang mga tawo ang tanan antis ini kaunon. Ang halo-halo manamit kag colorful gani manami nga kaunon labi na gid sa mga mainit nga adlaw. Ini paborito nga snack sa tag-ililinit kun mainit ang panahon. Ang halo-halo isa ka malamig kag matamis nga pagkaon nga Pilipino. When we say malamig, that's cold, matamis, that's sweet, and then pagkaon is food, pagkaon nga Pilipino, Filipino food. May ara ini nga crushed ice, so it has crushed ice, matamis nga prutas, sweet fruits, matamis is sweet, and then prutas is fruit, gulaman or jellies, beans kag isa ka scoop nga ice cream sa ibabaw, 1 scoop of ice cream on top, ibabaw is top. Ginamix ang mga tawo ang tanan antis kaunon, so people mix this before eating. Antes before and kaunon is to eat. So they mix everything before they eat. Ang halo-halo manamit, delicious, kag colorful, gani manami nga kaunon ini, labi na gid sa mga mainit nga adlaw, especially during hot days. Ang mainit is hot, adlaw is day. Ini paborito nga snack, this is a favorite snack or merienda or dessert sa tag-ililinit kun mainit ang panahon during the hot season or hot days. Ang halo-halo isa ka malamig kag matamis nga pagkaon nga Pilipino, may ara ini nga crushed ice, matamis nga prutas, gulaman, beans kag isa ka scoop nga ice cream sa ibabaw. Ginamix sa mga tawo ang tanan antis kaunon. Ang halo-halo manamit kag colorful gani manami nga kaunon labi na gid sa mga mainit nga adlaw. Ini paborito nga snack or dessert or merienda sa tag-ililinit kun mainit ang panahon.